nagdangat na sa 75%. Pilipinas nagapabilin nga high risk sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Martes, Septyembre 7, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Si Manny Pacquiao Yes, good morning na Action Doors. Good morning mga ka-aksyon. Good morning, And Action welcome Boy. diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. And Maulanon. welcome back. And welcome. And halong-halong mga ka-aksyon ha, kay medyo Yes. maulanon sa buong aton nga tiyempo. Madanlog ang dalan, hindi lang magbadasigid padalagan, no? Kay base pag preno bala hindi Kapot ang kagat. oo. Hindi bala hindi magkagat balang Or basi ang guma. imo guma, da bulog na bala. Isli na na. May pa kung bulog ng ulo mo, hindi lang guma. Oo, Delikado delikado kung gabulog. Kung magbulog ang imo nga goma. Oo na. Kay bisado naman da ka preno gadanlog gid na siya. Yes, correct. So halong kay timbasa ang atong dalan. Yes. Madanlog ha, hindi magpasaga-saga anay kay amo nang ginatunnahalinan sa mga aksidente, no? Anyway, good morning na sa aton nga mga naga-monitor dira especially sa Facebook. Sa kay Martin Aliling maayong aga. Sa kay Dennis Nuestro, kag Lester Ray Ramirez, good morning man. Sige, Action Doors. Good Umusa. morning man, kaya siya ko lang ano, pero pahuwal. Lester Ray Benitez, good morning sa imo. Mase Tofago, Rosalina Arellano Espadero, Donna Navarte Macario, good morning. Kaya Kirina Villaflor, good morning. Maskin kay inulan ko no, naga-monitors la ko no Japon sa Pandanon DSB. Yes, mas maigid nga inulan, ga-monitor gid Action Boy para updated ta labi na sa weather update naton. Okay? Kaya Dennis Richard Tiboroma, maulanon nga aga, maghalong sa madanlog nga dalanon. Yes, then sumay namin nga comments subong si Dennis. Donna Jean Hino or Gino, good morning, or Gino. Good morning sa imo. Kaya Star Mayo, Ma'am Van, good morning. Good afternoon. Dra sa may Minnesota. Abaw, naulian na si Chicken Dance. Ay, kalay sa Chicken Dance. Sino nag-send kay Ma'am Van sa Chicken Dance, man? Sino nagpalapda sa tuya sa... Sino ay han? Sino ay... Gawa mo ka ginatara. Gawa mo ko na gawa mo ko nagakumod kung kakapoy maniwan. Doon sa Salmon Mechanics, TikTok challenge. Tingnan doon chicken dance. Wala mga kami mga animal dance. Gawa, bilog nga, gawa mo na lagi niya. Okay. Nasanti ko pa Kita yan. mo, ikaw makadaot. Huwag kami ha. We don't need to win. Wala ka mo binagdala sa nga powerful nga, nga habol. Action Henry, may pahabol-habol. Kung nagdaog sila. Sila din dyan marami mga May wig. kalupad-lupad. Pag hindi ba ito na madala si Jones? Ay, May mga nakafan. wig sila. Yan may mga... Oo. Perdigig ka mo. Sige lang, at least kami ang amon nga premyo, siling sa amon nga leader niya, hindi tabag tungaw ng premyo. Kung pilang premyo, takad isa sa inyo munang mabaton. Ay, bongga. Simple na kami ha. Sino naghatag? Ate, ang leader namon si Ay, Jonathan, bongga. Aksyon Jonathan, Himalaya. Ibang level. Okay. Tia Kim Iriman, good morning. Kay June Salazar, good morning man from Egang, Tabo Ilog. Kay Ricky Ledesma Magbanwa, good morning. Dara sa may Robles, Barangay Robles, La Castellana. Francine Nathalie Bautista, good morning naman dara sa Barangay Maaw. Christine Minyes Villalobos, good morning man sa imo. Kay Kirina, ginagreet niya gid si Papa Ferdinand Villaflor, Tatay Armando Ibanez, Nanay Lilia Ibanez, Mamang Lolita Dialagdon, Papang Jose, and Aldrich John Appeal, kag Ibanez Villaflor family sa Santa Rosa, Murcia. Kag Refuela Dialagdon sa Pandanon DSB. Kay Eleterio Parcon Dayon, good morning man. Monitor lang ko sa kilid suba ni Goro, no? Sang Purok stop, no?
Barangay Panokoy. May mo na daw purok sinyo? Stop, Boy, no? doon na Ay, daw kalay. yata, iya. Basi, type, ano na siya, nang error na siya, action boy. So bago rin na sa kuana sa baha na bla perme. Okay, sige. Kaya, to, Francine Bautista, Kirina Villaflor, ginagreet naman si mama niya Jinky sa Arizona. Melanie Calvas, good morning man. Good morning man kay Alex Monteza. Philip Isulat, good morning. Good morning man kay Romel Galio. Yes, migo maayong aga dira sa imo. Yes. Ang bombal ni Dennis, do kilala niya kuno kung sino ang nagpalapta. Kaya pati siya kuno nawaslikan sa vid. Bakala inawaslikan sa vid. Kung isugid mo dance, kung sino dance, aga ang connection boys sang 1,000. Aha. Correct? Wala na Ano balang kung pesos. Basta 1,000. Basta 1,000 lang. Sige. Rochelle Folencio, standby na ta. Susana, good morning sa imo. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 6:11 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginkumpirmar ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang landslide sa National Highway sang Dukog-Dukog, Barangay Rizal sa itong Lunes ang hapon. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpasiguro sang alkalde nga marasig ginahawanan ang lugar agud hindi magtugas ang kabudlay sa masalakyan nga nagaagi. Suno kay Gustilo, laksam sa natipag nga puga ang isa ka lane, rason nga nagtugas ang gamay nga kabudlay sa managalaway. Ginaangot naman ni Gustilo sa mga litik nga ginalutsan sa tubig kung nga naghumok sa kanugayon ang ining tuta nga nagresulta sa landslide. Ginpanungdon ni Gustilo sa mga nagaagi nga maghinay ilabi na kung maulanon kag nagafag agud malikaw sa disgrasya. Naglabot na sa 109,304 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 766 kumabag-o nga kaso. Nadugangan ang Iloilo Province sang 343, ginasundan sang Negros Occidental 123, Iloilo City 107, Bacolod City 77, Antique 62, Guimaras 32, Aklan 23 kag Capiz 4. Samtang 539 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 92,982 kag siyam ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,546. Ang Western Visayas ay may 13,751 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Gintamo nga naman sa mga matagas ng opisyal sa Philippine Army gikan sa 301st, 302nd kag 303rd Infantry Brigade ang chains of command nanday outgoing 3rd Infantry Division Commander Major General Eric Vinuya kag Brigadier General Noel Baluyan matapos nagretiro kahapon sa nagligad nga adlaw. Sunod kay 3rd ID spokesperson Major Zenon Pansito, nalambot na ni Vinuya ang mandatory retirement sa isa ka militar. Doa man ni Pansito, temporaryo nga pungko bilang OIC sa 3rd Infantry Division si Brigadier General Noel Baluyan, samtang wala pa sang napilian ang Board of Senior Officers sa Philippine Army gikan sa National Headquarters. Ginlarang ko ni Pansito si Vinoya bilang isa ka maayong leader ka opisyal nga nagservice sa panahon sa Philippine Army. Sa masobra 3 ka dekada, umpisa nga nagraduar ni sa PMA Class of 1987. Magaserbi na nga hepe sa nga Bago City Police Station si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Ang turnover of command ginpatigan las 3 ng hapon, Lunes sa tunga ni Malong kag ni outgoing Bago PNP Commander Lieutenant Colonel John Joel Batus-Batusan. Nagbulos naman kay Malong bilang spokesperson sa Police Regional Office sa PRO6, amo si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis.
Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ang pagsaylo kay Malong diri sa probinsya ang kabahin lang sa nga normal nga reshuffling sa kapulisan sa PRO6. Paabuton pa nga kon lauman pa dugang ni Donasco ang mga minor nga pagbaylo-baylo sa mga hepe sang kapulisan diri sa probinsya. Ginbalikan sa mga investigador sa Police Station 1 ang Deca Home Subdivision sa Barangay Kabug. Sa din ginabduct si Glenn Paul Castillo antes ginpatay sa Rosario Street, Barangay 38, siyudad sang Bacolod. Ginako ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, nga may kabudlayan sila sa kaso ng pagpatay kay Castillo tungod wala sang direkta nga testigo nga nakakita sang krimen. Suno kay Sarona, nagapangita pa sila sang dugang ebidensya agud nga maangot sa pagpatay kay Castillo. Duga man ni Sarona, wala sa may matandaan ang kabulig ni Castillo para malaragway man lang 4 ka persona nga nagkuha sa biktima antes sa nasapuan. Wala man makahibalo sang insidente ang mga kaingod balay, kaya nakibot na lang sang nabalataan nga ginapugutan sang ulo ang biktima. Sa karon ginatunguan sang malapit nga abiyan sa pamilya ni Castillo nga mapadala ang iabo sa Metro Manila. Kag sa katapusan nga balita lokal, mayami na nga lawas ang masapuan ng isa ka lalaki sa sitio Turkey, Barangay 4, siyudad sang Sipalay, Domingo sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Ronald Pilario, 31 anyos ang edad, kag nagapuyo sa abuman nga lugar. Sa investigasyon sang Sipalay PNP, si Pilario nasapuan sa kilid sang dalan nga may pilas sa ulo. Sunod sa hepe nga si Police Major James Latayon, may person of interest na sila, apang inakompleto pa ang mga ebidensya. Duga pa rin tayo ng biktima may nakaaway sa gintambungan nga kadlawan kag masamiman ginapa-record sa barangay bangod na gamaoy. Padayon pa investigasyon sa otoridad sa motibo sang krimen. Occupancy rate sa mga COVID-19 ICU bed sa bugos nga pungsod yara na sa 75%. Samtang Pilipinas nagapabilin nga high risk sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw. Sige ka Action Doors ginatamyaw ko lang anay bladira
sa US, no? Sa kaya ginapatamyaw ni amigo Tawan Bolgalyo, si Martin kag Tessa Hilado, kay Consul Arman, good morning man kay JJ Havilosa, no? Dira sa Las Vegas, maayong aga, good morning and welcome diri sa aton nga pagpangalagad, okay? Sige, kag dira sa kay Reynard Halandra, maulanon nga aga sa inyo. Greet lang Halandra family, kag Dagaman family. Sa kay Milili Oligo, may aga man, diding alohamianto. Kay Francisco Guangco, good morning. Mapashare si Christine sang amon nga chicken dance. Although nga daw hindi iya nga amon nga chicken dance, pero daw ka unique bala. Daw kadamo interesado bala nga makita. kita mo to si Aksyon Felix nga natsaga mo kay Aksyon Felix daw may kati-kati ang ilok mo. Gani, no? Bongga. Dito ko ginakita ang inyong nga talent. Nga na-confirm ko ganyan, very talented. Yes. So, wala na ko sa may mahambal pa. Mga hidden talents na nga should remain hidden. Oo, galingin pa ko nyo man. At least kita lang. Ay, naglapata na sa US. Nakalabot na sa US. Built only pura. Good morning, man. Sige, kada na ya. Dahil lang gid. Pilton Lipura. Okay? Good morning man. Greet niya lang sila ni Ruby Ann Mummers, kan? Moy kaga Frederick. Gamonitor. Dara sa Purok Sabis, Barangay Villamonte. Okay? Sir Milili Oligo, good morning man. Dara sa may Tangub. Banis Cafe. Dennis Nuestro. Dara sa Woodfire, Bacolod. Kay Miss Jinky, ginagreet Dilagdon, ginagreet niya man sila ni Mr. Bevoy Villasor, and tanan yung members ng Energy Fans Club. Julie Arnaiz, dra sa may Victorias. Kay Ma'am Romela Arevalo, good morning, paki-greet lang ko please sa iya former elementary teacher, kag co-teacher Mr. Nestor Hiruta. And iya student nga si Ariane Faye Suataron. Good morning sa inyo. Merry Chris Montano. Good morning. Dara sa maya punta taytay. Kag happy birthday sa iya palangga nga amay. Si Tatay Mario Subong adlaw. Happy birthday Mario Yes. Montano. Happy birthday. Sige. Basta hindi mo na mo apelyido niya, man, no? no? Kay basi namana na si Mary Chris. Si Basi. Kaya Be, tabi? Janems Diagaw. Good morning sa imo. Pabati nga po. Mga parinti niya dre sa Negros, Gaudia, kag Villabito from Palawan. Okay? Labayan Eduardo Jr. dra sa may Dunya Juliana. Good morning sa inyo. Kay kay Jennifer Generosa, good morning man. Danilo Haleko dra sa may Menlo Phase 2 Talisay City. Kay Andreo Huelar, maulanon niya kagahon. Good morning, Aksyon Boy and Aksyon Dorel. Kag sa mga listeners, halong always, God bless everyone. Hil Javier, good morning sa imo. Watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Keep safe always. Yes, ikaw man. Keep safe. Julie Arnaiz, Yes, ano ni ang ulan? Eddie Laus, good morning man. Upod kinana Isabel dra sa Victoria City. Kay Florence Villacampa, good morning. Watching live diri sa Union, Aringay. Sino? Si Florencia Villacampa. La Union. Ay sus, La Union. Aringay o Aringay? Aringay guro sa La Union. Union. Ay kalain. Kaya Julie, ano ko nung update sa aton panahon? Liyago ko sa bilog ng nga update. pungsod. Karon lang Victorias. bala, Julie bala, no? May update di sila karon. Oo. Bantayan sa alas 7. Actually, gin-post ko sa Facebook, Action Boy. So, check paki-check na lang, please. Kay Irma
Irma. Imragle. Okay. Sulit man to man. Ano ni Action Boy daw? Line dance? Kanami? Line? Line dance. Kasi may mo nga dance nga na discover na without us knowing. Danilo Haleco, good morning. Kay Juancho Alvior, sa family Alvior, good morning. At least nakita mo ang resulta sa 3 ka bulan nga practice. Yes. But 3 months. tatlo ka bulan na to. Ay, wala mga munawiya. Good morning! Ginatam niyo ako ang amon amay sa Yakadlawan Subong happy Mario, 76th birthday. Agin Montaño. nga liwat niya si Mario Montaño. Happy birthday! Kaya Si Alex bala Alex wala nang problema mo da binugay na kwando kay ka kwan sa amon nga pang ano diri ho. Sang pang scroll namon. Kung may problema internet mo imuha na lang nanay, ha? Kaya awa kami scroll di mo. ay kalain. Direk sakit ako ng head. Dala na Ano isi do, mo. subong ko yung mapao si Hao. Gagapaos sa tagada. Mapao sa dan. That's a very good morning. Dres sa may sumag. Perfect gid ko na ang kape kag balita. Of course. Vilmark Benitez Paran, good morning. Dres sa may Barangay Quezon, San Carlos City. Kay Jack Pinonggan, kay June Biaten Ceballos, mayong aga. Okay. Tamyo ko lang Ceballos family sa Hacienda Teresa, Ibi Magalona. Amo na ako nung uso Action Boy sa Minnesota, US, ang line dance. Ang amon ko na mo yung ang performance na mo Kaya pang basta ka international. pambulinya ka mo. Magawa mo ka muna. Ang So amon. that's why line dance. So ang amon nga performance pang international to iya. Yes, of Hindi to iya. course. Standby na sa mga balita nasyonal. Ito mga aksyon. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, report. Action Radio Philippines Standard Time las 6:28 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Yara na sa 75% gikan sa 4,200 ka intensive care unit beds para sa coronavirus disease 2019 ang okupado na sa mga pasyente sa bukos nga pungsod. Sunod sa Department of Health, base sa ilang pinakaulihing datos, ang COVID-19 ICU occupancy sa National Capital Region ang yara sa high risk rin naglambot naman ini sa 75% gikan sa 1,500 ka beds nga ginagamit. Ginakonsiderar na kung ginakabig ng high risk kung ang utilization ang labaw sa 70%, apang mas manubo naman sa 85%.
Samtang ang ward beds COVID-19 patients naman sa bukos nga pungsod kag NCR ang yara naman sa high risk. Doon nga pa sa DOH, 71% sa 15,000 ka ward beds sa bilog nga pungsod ang nagamit. Nagapabilin nga high-risk area sa COVID-19 ang Pilipinas sa diing ginapaabot ang dugang nga pagsakas ng kaso sa mga masulog nga semana. Sa online briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang Pilipinas may 32% nga kaso sa sulod sa nakaligad nga duha ka semana kung ikumparar sa 72% sa una nga monitoring. Ang Pilipinas naka-record man sa average daily attack rate nga 15.79 cases sa kada isa ka gatos ka populasyon halin Agosto 23 tubtob Setyembre 5 kag tubtob 11.96 kakaso naman halin Agosto 9 tubtob 22. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga 2,060 na ang kaso sang Delta coronavirus variant sa Pilipinas. Sa report sang DOH, UP Philippine Genome Center kag UP National Institute of Health, ang pungsod na nakarecord sang 279 ka variant cases gikan sa 367 ka samples nga ginpasa sang 60 ka laboratorio. Sa dugang nga 279, may 245 ang lokal, 21 ang returning overseas Filipinos, kag 13 ka kaso ang gina-verify pa kon local o kon ROF. Ginanunsyo sang Malacanang ay paidalom sa General Community Quarantine kon GCQ Metro Manila halin Setyembre 8 tubtob 30. Sudo kay Presidential Spokesman Harry Roque patuman sa granular lockdown ng Metro Manila sa panahon sa GCQ sa piyak nga wala pa sang ginpagwa nga guidelines nga natala na ipagwa sa mga adlaw Martes. Napulo ka lugar ang ipaidalom sa modified ECQ kag ginalakipan sang Apayao, Bataan, Bulacan, Cavite, Lucena City, Rizal, Laguna, Iloilo Province, Iloilo City, kag Cagayan de Oro City. Samtang 21 naman ka lugar ang ipaidalom sa GCQ with heightened restrictions, kag GCQ naman ang 36 ka lugar. Ang nabilin nga lugar ang ipaidalom sa modified GCQ. Nagmando naman si PNP Chief Guillermo Illasar sang maidid nga investigasyon sa ginaligar pagpangilkil sa pila ka mga pulis sa mga persona nga ginakustodiya. Ginpahag ni Illasar nga nakabaton din sa reklamo nga pila ka mga pulis ang hungod nga ginaatrasar ang paghilway sa mga preso bisan nga mayara na sang release order gikan sa korte. Suno kay Illasar, ginmanduan na sini ang Integrity Monitoring and Enforcement Group nga usisaon kag i-operate ang ining issue. Ginabulgar ni Illasar nga pila ka pulis ang iniligar nag-delay sa pag-release sang preso para magpangilkil sang visitation fee, board and lodging fee kag protection fee. Ginkompirma sang militar nga isa ka sibilyan ang napatay ka isa ka napilasan sa engkwentro sa tunga sang Marine Battalion Landing Team 5 ang 63rd Marine Company Force Reconnaissance Group sang Philippine Army kag mga katapo sa New People's Army o NPA sa Buldon, Maguindanao. Sunod sa 6th Infantry Division Public Affairs Office ng Philippine Army, ang mga rebelde ang ginaligar ginapalukpan ng grupo sa mga munguma ngayara malapit sa lugar sang engkwentro. May duwa man ka Marine ang napilasan sa engkwentro. Ang mga NPA ang ginaligar remnants sa Guerrilla Front 53 kag 56 Southern Mindanao Regional Committee sa idalom sa pagpanguna ni Kaaber. Samtang 5 ka miyembro sa NPA nadakpan sa military sa hot pursuit operation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio, pinakabag-og Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga.
Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.